sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kamusta mga pinalanggan na itong mga tawag palamati? Yes, welcome sa karon nga adlaw nga edisyon sa This Is My Life. Martes na Martes, Mayo 10, tuig 2022. Kumusta na? Kumusta ang tag sa Cabaletiagon sang mga butante nga nagbutar kahapon para sa aton ginpatigayon man nga sa ginpatigayon nga national and local elections 2022 ay sa mga may ginsuportahan nga mga kandidato sa inyo mga ginboto kung daog man o pierde, importante is nagboto kita ay ito na exercise ang aton matarong sa pagboto. Kag ang mga lainay ito sang bot wala na to at uhod sa mga kandidato balik kita ya sa normal na ton nga pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Pero ti tawe hindi ta malikawan ang kainiton ara pasubong kay ti ang balatyagon sang kadalagan kag ang balatyagon sang napaslawan ara pa amat-amat lang ina pero kinahanglan cool lang kita tanan. Sige kamusta lang da sa iton mga seniors nga nag-ululugtas man kahapon sa pagpila kag pagboto, no? Okay lang, importante nakaboto, di ba? Yes, relax lang kamo dire, samtang nagapahunay-hunay, samtang nagahilay-hilay, nagapulo-pahuway, ano da panyagan nyo man, anong ginsaluhan ninyo dira, no? Okay lang, so relax lang kita, na? Ang palamatin na nagaupod lang sa pag-updanay naton sa inyo tag sa mga lilisuan sa inyo mga radyo. 684 kHz kag sa mga nagaupod man sa ito online, hi and hello man sa inyo. Ari lang inyo kubos nga lagad na updanay kita sa FB Live sang Aksyon Radio Bacolod pagi sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Inyo man mga reactions, comments sa natabo kahapon mga good lang ha, ang hindi nami nga makasakit kag makapasaklaw sang buot sang aton mga kauturan nga nagaupod sa aton sa siningapon hindi na bala ni ditawi pag basahon pauna ko na nangadaan kay naghambal ko hindi kita ya maghatag kalaing sang buot sa tagsa-tagsa. Ang mga maayo lang. Di ba kinahanglan sport, kinahanglan gid. No, ara atong chat room dira. Pwede comment, yes, palihog, like, and share sa programa This Is My Life. Kag iban pagin nga mga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Kag sa mga nadulong nga mga balita sang Aksyon Radio Bacolod. Especially ang live coverage iya na sa Aksyon Radio Bacolod
kahapon nga adlaw nga nagsugod kita sa coverage sa Decision 2022 Domingo pa na. So congratulations man sa team na syempre sa pagpanikasugman sa amon station manager Action Nona Di Maala Magbanwa. Upod man syempre ang amon sining productions chief the news director Action Rex Cantong. Yes, ara man ang bugos nga puwersa sang Action Radio halin na halin sa mga seniors kag mga juniors namon sa mga millennials nam hasta sa amon sining mga volunteer reporters sa mga data gatherers amon mga correspondents tanan nga reporters at tanan gid nga katapo halin sa idalom paibabaw ang tagsa-tagsa may kontribusyon ang tagsa-tagsa panikasugid nga madulong namon sa inyo mga palamatinan ang nagakatapo during election ang mga nag-exister iya nga mga problema nga na-encounter ninyo kag syempre nakit-an kag nabatian man naton ang mga hibubunot, mga yamos ang ibang naton nga mga kauturan. Okay, tawi kahapon na. So amat-amat kita nga mag-move on ha. Yes, amat-amat kita nga mag-move on. Sa mga wala naman naka FB live, inyon man mga greetings, ara lang aton na aton text hotline pwede ninyo dira man type pwede man ninyo ma-send pagi sa 0963-757-0874. Again, text hotline sa Action Radio Bacolod 0963-757-0874. Pero, ikaw balatawing nagagay, balik-balik, danugay na. Hindi ara na, ang balatyagon sang tagsa-tagsa nagaupod mo. Na? Bisan ako personally, balatyagon ko ara man sa gihapon. Na? Pero kinahanglan lang gid maghihom kita, chill lang ta, cool lang kita. Tigan niya mo na i-divert aneng ato mga paminsaron kag balatyagon subong hapon. Kung ikaw napaslawan, kung ikaw ang nagdaog kahapon, tiop danay man taghapon na karon iyang adlaw. I-divert anay nato ng mga paminsaron naton sa bagay nga ina. Panugutin ninyo This Is My Life sa paglingaw sa inyo tug-tugtak na stress. Karon iyang hapon. Updanay man tada sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod. Di ba la? Oo, tawa. Kagdugay-dugay si Tita Wilma magabasa man sang isa ka sulat. Wow, masubo-subo ni nga sulat. Pero hindi tada pag-upod ang aton mga emosyon. Nugay nagahagay sugid kay ko numero 1 gid pro na. Pero masubo nga istorya na sang isa ka anak nahanungod sa iya iloy na naghinulsol man sa sala nga nahimo pero ang natabo is natabo, hindi na mapabalik ang tanan. Hibaluon nato ng pagkatao sining atong letter sender karon nga hapon kag kun anong iya naabtan. So bantayan naton ina basahon ina ni Tito Wilma iya dugay-dugay. Ayton man tag sa ka-horoscope, yes, relax lang kamo dira. Pamatian na naman kun ano aton mangin kapalaran karon nga adlaw. Pero inang pagbasa pagdulong ni Tito Wilma sa mga tag sa zodiac sign ninyo, inyo horoscope pagi sa inyo tag sa zodiac sign, sa nambal na naton kalingawan lang ginaya naton, no? Kalingawan lang gid naton ina nga wala iya sang nakabalo mo sang matudtuod naton nga ano gani daw wala isang nakahibalo sang matuod-tuod nga kapalaran naton adlaw-adlaw kundi ang aton gid lamang tagtuga, right? Yes, gani relax lang dera. Pamo kay na iya batuno naton kun ano man naton na experiencean or ma-experiencean karon nga ang adlaw. Importante is go lang gihapon kita. Relax lang, always relax lang. Ihambal ko ang iban mainit mo. Hindi kita magpainit kay mainit man ang aton panahon. Puwerte nga patial sang init bisan subong nga adlaw mabatyagan naton ang tuman kapaan. Okay na ina. Dugay-dugay pagbalik ni Tita Wilma mabasa kita sang aton sulat, di ba la? Pero importante man para sa aton ikaayong lawas anay mga produkto sang Dr. Alfred's tandaan ginaton, especially ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia ina is 100% pure mangosteen. Desisyon 2022. Ang
Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon, kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar. Kamusta dira mga naka-online? Hi and hello lang dira sa inyo. Ay, okay lang? Okay lang, ha? Si Sir Rufino. Sir Rufino, kamusta dira sa handumanan? Kamusta ang imo pagboto kahapon? Pa mo ka na ni Wilma. Ako yung mga kamusta gid ko da sa inyo tanan. I am watching Action Wilma. Good PM. Thank you, sir. Na ada man si Inday Wilma Enocencio Cabarles mayong hapon. Good PM daw. Tita Wills, ginatamyaw ko da si SG Campaner na guards ng Action Radio Bacolod of Yabelasubong mo na John Alvarez Humayaw na thank you gay John kag kay Nining Lisa Pidero good PM tawe regards to the people of Barangay Mailom, Bago City. So sa mga taga Barangay Mailom, Bago City mayong hapon, halin ina iya kay Nining Lisa Pedero. Kay dira man sa ilanan day Nining, Nining, mupra mayong hapon. Mayong aksyon. Mayong hapon aksyon, Tita Wilma. We back to normal. Yes. Ma'am Ana Sinora. Kaboto ka kagapon, wala pa mo kay na wala na. Thanks for the heart, ma'am. Wow, first time ta ka makita, Tita Wilma Sugaton. Wow, I'm surprised with your voice and beauty. Wow, puwerte. Yani, ha? Senior na ko yani. Yes, oo. With my 26 years in Negros, first time ko kalantaw sang live mo. So, imun mo na everyday. Joke lang na, pero kung seryosohon mo, thank you, dear. Na? Yani, thank you, Gid. Diding alohamiento, mayong hapon, action dito, Wilma. Ryan Jade, salamat man, kag mayong hapon sa imo. Ara lang sila, Feeling alone. Why feeling alone, Ma'am Ana?
Nga ikaw lang da isa ga pamati kag pahilay-hilay. Relax lang Marila Trevilla Catino, good afternoon. Action Will masugaton. Likewise, Ma'am Marilu. Nadiding alohamiento, yes. And si Ryan Jade again, salamat kag salamat gid. Na? Okay, so enough lang na anay. Dugay-dugay pagbalik ni Tita Wilma, ha? Okay. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo nadulanon dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account Action Radio Philippine Standard Time. Abi pa si Platanta na yung aton sa mga mensahe sa itong text hotline. Good day, Tito Wilma. Happy gid ko kay nagdaog gid akon. Ginpili nga butuhan. Okay, Ma'am Irene Montilla, Street Brought. Halini kay Rosel, yes, Rosel, isang Isabela, thanks Gita, 57. Okay, sa mga taga Isabela, dira sa mga nagdaog, congratulations man, di ba? Okay, be a good sports lang, na? Hi, Tita Wilma, good PM, kamusta ka na kag sa staff sang Action Radio? Good afternoon to all. Tita, pag-greet naman palangga ko, Edward Zerudo, sang Isabela mayong hapon lang da sa imo love. Kaghalong ka da pero miss you love and God bless you pa nam yung halin sa palangga mo. And sang Bago City, 9698. Bow, pamo ka lang na ba? Hello, Tito. Good PM. Ask lang ko, need lang ko, text mate, I'm Christine. Thanks, Gid. O, need ko no, text friend for good lang way halitay kag ikaw na screen kung may mag-text sa imo inday Christine. Aring cellphone number ni Christine 0912-054-9257 again. 0912-054 dula siya. 9257. O enough lang na anay, relax an may ari siya. Sudan ni pagkaon niyo. Daywe akon sudan. Turta nga talong. Elena Sengla Castiliana, 4556. Manamit ang imo sudan, torta nga talong. Sa mga Tagalog Castilian naman, congratulations man sa mga nagdaog. Congratulations sa mga napili ninyo nga mga bagong opisyal sang inyo sinibanwa, no? Panibag-o na naman nga anom katuig nga pagserbisyo sa inyo nga mga pumuluyo nga mga Tagalog Castiliana. Hello, Tito Y, good PM. Greet ko lang ang palangga ko si Daddy Nold sa Talisay. Hello, Daddy, halong perme. About, I love you from Mommy, 3741. Relax na. Aba, sanay si Tita Wilma sa atong sunat para karon iya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Ay to letter sender karon nga hapon.
taga Silay City ini siya. Ha? Kag nagapatawag siya kay Rusty. Ha? Ang mensahe or sulat ni Reste ginpadala sa This Is My Life via FB account ni Tito Wilma nagasiling. Dear Tito Wilma, ako gali si Rusty, not my real name. Taga Talisay City ako. But please, hindi lang tita pagluwaga on air ang akon FB account. Ang akon sulat na tungod ini sa akon mama. Single mother si mama ko. Ginpadako niya ako tita sa pagpati nga patay na ang akon papa. Galing na tingala lang ko nga bisan makaisa, wala man lang kami makabisita kundiin nalubong ang akon papa. Para nga makabisita man kami. Tito Wilma, all along, nagpatigid ako nga isa ka real estate broker si mama. Kag amo ina ang ginagasto niya sa akon sa pagpaeskwela. Hasta nga natapos ko ang akon kurso nga civil engineering. Pero abi mo, before ang akon graduation, didto ko kag nabalaan ang kabugusan sang akon life. Buhi gali ang papa ko, pero may pamilya siya. Bata gali ako sang akon mama sa pagpakasala. Wala gid ko kabalo nga ang biological father ko amo gali ang nagahatag kwarta kay mama ko para suportahan ang akon pag-eskwela. Abi mo pagkabalo ko, ginsuknaan ko gid si mama sa nabalaan ko. Kag pagkatapos lang gid sang amon graduation, naglayas ako the time. Ginbatsyag ko ang tanan. Kag wala man ko kabalo sa paglayas ko, nga ginbatsyag gid sang kasubo sang iloy ko ang tanan, nga amo ang nangin rason nga ginstroke siya. Kag amo ang ginhalinan sang iya pagkapatay. Sahaya sang akon sahaya sang akon iloy, nag-abot ang akon papa, upod ang iya asawa. Kabalugali ang iya asawa na tungod sa amo ni mama. Tita Wilma nagpangayo sang sorry sa akon ang akon papa. Tungod, wala siya dayon nakapakita kag nagpakilala sa akon. Pero naghinulsol ako sa akon ginhimo sa akon mama. Galing wala na ko mahimo, ulihin na ang tanan. Wala na ang akon palangga nga mama. Hasta subong nagapabilin pa sa akon ang tanan, Tita Wilma. Ginakonsensya ako kag ginasuknaan sang natabo sa akon kabuhi. Ina ang ma-share ko sa This Is My Life, tungod amo ina ang masakit nga na-experience ko. Salamat gid kung imo mabasahan, kag maayong hapon sa tanan nga listeners sang Action Radio. Rusty.
Okay, sa itong letter sender nga si sorry, nga si Rusty sang silay seti, sa imo tuto, madamo nga salamat, sa imo maayong hapon. Mahinulsol man kita, pero ulihin na ang tanan. Amo na ako no mo, ha? Kalabanan. Kaya hindi man pwede nga mahinulsol tauna, wala ta kabalo kung ano ang bunga kung sang aton himuon, di ba? Kaya kaysa sugo man sang aton silabo sang balatyagon kung nga makasala man kita sa pagdesisyon. Kung kaysa sugo sang aton silabo sang balatyagon kung ano ang mahambal naton without thinking kung ano mga resulta sina. Galing kay ti natabo na ang tanan, di bala Tito Rusty? Natabo na ang tanan, kag ang natabo, hindi na naton pwede pa mapabalik. Waay nagigita sang mahimo. Maghinulsul man kita, hindi na naton mabalik ang kabuhi ni mama mo. Diba? Na ang imo paghinulsul, nga tudok sa balatyagon mo, tuma na. Tuma na nga ginhinulsulan mo ang natungod sa sala nga nahimo mo kagin ako mo inatanan. Pero amo na balang siling maghinulsol ka man, magsiling ka man, sorry mama. Magsiling ka man, thank you mama, I love you mama, o mama man or papa man, kung wala na sila. Kung nagatupong ng ilat tuhod kag mga tiil, hindi ka na nila mabatian. Bisan anon mo pa sa paghinulsul, hindi na nila mabatian ang mga tinaga nga nagakawas sa imo mga bibig. Amo na kasakit sang bungahon, sang tanan, isa na ina sa mga nabatyagan mo Tito Rusty. Ara ko da, ha? Kay bisan ako nga nagabasa sang imo sulat, nasakitan man, kay nga, si Tita Wilma Iloy man. Kung nga, nabatyagan mo na subong, masiling ka, ginakonsensya ka, nagapabilin ang tanan. Ha? Amo na bilang ang tanan, nga maayo nga mga kahimuan sang isa katao sa itong kaugalingon, hindi na itong makitaan. Sa isa lang kasala, nga iya mahimo sa itong kabuhi. Ha? Pero mga anak, naghahambal gid si Tita Wilma, nga ang pagpatawad makahatag sa eton sang kalinungan, kag ang pagpatawad makahatag sang kataway sa eton kabuhi, kag makahatag gid kaayuhan sa bugos naton nga pagkatawo. Muna siling tablen kita magdumot ini, pero galing hindi taman on the other side, hindi ta ikaw mabasol kay nadiskubrihan mo ang matudtuod mo nga kabuhi. Na kun nga ang amo sina. Ang masakit lang sa nakitaan ko, ang masakit lang kun nga nakahambal ka siguro sang tanan, nga nasuknaan mo si mama mo, is nabalaan mo nga, hindi siya gali matudtuon nga mo nang iya trabaho. Gali ang tanan, suportado ka mo sang imo, amay. Pero pasalamat ka, at least ha, nakilala mo ang kaugalingon mo, kag nahibaluan mo ang tanan, buhi pa si mama mo. Ang masakit lang, kay amo inang ginhalinan sang pagkadula sang iya kabuhi diri sa kalibutan. So hindi ko ikaw mabasol dira kay nadala lang ikaw sa imo emosyon. Ha? Kag ina nga mga hitabo pwede man nga matabo sa iban nga mga pareho mo. Hindi lang ikaw. Tao lamang kita Tito Rusty, di ba na? Tao lamang kita. Pero kung tinawon mo, ginhimo ina sang imo Iloy, ha? Nagantos man siya, nagsakripisyo man siya, nagpakasakit siya para sa imo, para hindi mo mabalaan ang tanan. Ginsulo niya ang tanan. Pero ang kulang lang gid siguro nga wala gid siya nanumdom, nga wala sang sikreto nga hindi mabuyagyag. Nga sa ulihi mahibaluan mo man gihapon ang kamaturan. Ha? Nga ang tanan, mas nami man kay nga, mas nami man kay ang imo amay, wala yaman gintago sa iya asawa gid nga matudtuod. Kag nabaton man sang asawa, kag sa pihak sina, wala man siya nagdalo sa pagsuporta sa inyo nga mag-Iloy. Di ba na?
Pero sa isa pagid kabahin, hindi lang tada sa hibubunot, ari lang ta sa mga kaayuhan. Kay doon nagahuot man ang dughan ko. Tuto Rusty, dapat kid ikaw magpasalamat. Dapat ikaw magpasalamat hindi lamang sa mahal nga Dios, kundi sa ila nga duha, kay mama kag kay papa mo. Dapat mo sila pasalamatan. Kay nga nangin successful ka sa imo edukasyon, naangkon mo inang mataas nga edukasyon sa imo kabuhi, di ba? Wala kanila gindingutan sa pagsuporta. Ara ikaw, naka-graduate ikaw sa isa ka kurso nga tama ka budlay. Hindi lang din na, tandaan mo nga, hindi mo pagtapusan ang kabuhi mo until there. Hindi ka magpakasakit sa kaugalingon mo. Padayon ikaw. Padayon ikaw. Kinahanglan i-prove mo kay mama mo, kag kay papa mo, nga wala sila napaslawan sa ilahandom para sa imo. Kinahanglan, natapos mo siya tuod, yes, okay na. Kinahanglan, mas nami pagidtuto kung makita nila nga isa na ikaw ka-licensed engineer. Amo na, gamita ina as inspiration para sa imo handom sa imo kabuhi. Hindi ka magtapos ng imo kabuhi sa sina lang nga bagay. Hindi ka magpaulipon sa amo sina nga sitwasyon. Kay ang panahon padayon lang ina nagalakat, hindi na siya magbalik. Kunding himuon lang ginaton kung sa aton pagpanglakaton may sala kita nga nahimo or may ara kita dapat panumbalikan, himuon naton ina paagi sa pagpangamuyo kag padayunon naton ang aton kabuhi. Amoy na mga bagay nga dapat naton pasalamatan. Pasalamatan mo sa mahal nga Dios, pasalamatan mo sa imo ginikanan. Above all, syempre, sa mahal gin nga Dios, tungod nga agin tuy-tuyan niya ang tanan. Mahibaluan mo ang tanan. Amo nang nagaulipon sa imo subong, nga daw hindi ka makahalin sa sinang sitwasyon, pero wala sa makabulig sina sa imo, kundi mismo ang imo kaugalingon, nga kinanglan, life must go on no matter what. Ano man nga hindrance, ano man nga problema, ano man kabug at sina nga ginhatag sa imo, tuto, lukduha, saranga. Kay nga ang mahal nga Dios wala nagapabaya, makita niya ikaw. Kag mangin madinalagon ikaw, sa makabig mo naman bag-o nga challenge sa imo career para maging full engineer ikaw, di ba la? Hindi lang niya para sa imo kaugalingon, kundi para sa matudtuod mo nga amay. Para sa imo iloy, nga maging malipayon siya sa iya na hamtangan. Kabalo ka to, maghinulusol ka man, wala ka na mahimo, netabo na ang tanan. Pero tandaan mo, wala sang iloy nga nagapabaya sa iya anak. Magluwas lang sa may ara da mga tarungan ngang amo niya iloy hindi amo. Mostly sa mga iloy na nagahandom sang kayuhan para sa ila mga kabataan. Nga makita nila sa ulihi nga nagapangabuhi nga maayo, hindi iya nga siling ay kinahanglan mangin engineer ang bata ko, mangin doktor, mangin nurse ang akong bata kay para hamungaya ang amon kabuhi. As parents, obligasyon naton inaiya sa aton mga kabataan. Nga kinang himuon ginaton nga aton best. Handa kita sa paghatag sa ginatawag nga unconditional love. Handa kita magsakripisyo kag mag-antos para nga mahatag naton ang maayo nila nga buwas damlag. Pero hindi ginaton pagkalipatan mga iloy, mga amay nga tudloan ginaton ang aton mga anak nga magkahadlok sa Dios. Nga as always, magpasalamat sa tanan nga mga grasya, blessing, especially ng aton kabuhi, adlaw-adlaw pasalamatan. Blessings man, problema man, whatever nga nag-abot sa aton adlaw-adlaw, pasalamatan tagid na before magpiyong ang aton mata sa gabi, kag antes man kita magmuklat sang aton mga mata sa aga with a smile. Tandaan ta thankful lang ta as always kay God. Di ba la? Okay? Sa imo, Tuto Rusty, kabay pa nga ang imo man sulat, ang imo man mensahe, magkahatag man inspirasyon sa iban nga mga kabataan, mga pareho mo. Kung nakasala man ang iloy mo, patawaran na to, naghinulsol ka na,
the best nga maglinong si mama sa iya na hamtangan, na i-prove mo sa iya nga hindi siya mapaslawan sa iya handom sa imo kag ni kag para kay papa mo. Pagkatapos ano pagid dito ha? I-prove mo na sa ila kag pagpangamuyo para sa kalinungan sang kalag ni mama mo. Nga maangko niyang eternal peace upod ang aton mahal nga Dios. Salamat gid sa imo Tuto Rusty sa iban man naton dira nga mga palangga nga mga tagpalamati sa inyo man. Nga mga istorya dira sa kabuhi, pwede nyo diri mapadala sa This Is My Life problema man. Kag mga hitabo nga daw pwede iya makuhaan sang palanggiran sang iban naton nga mga kauturan sa adlaw-adlaw nga tanan. Sulat nyo lang ina diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Since nga pwede na kita magka face-to-face amat-amat, pwede nyo man madulong diri sa estasyon sa Action Radio. Pwede nyo man mahulog sa post office. Hindi gani pinakamahapo subong siyempre social media. Kung may FB account ka, pwede mo mapadala diri kay Tita Wilma. Paagi man sa ito na Facebook page, Action Wilma Sugaton, o kung ara man sa itong personal account, Wilma Antupina Sugaton. Okay? Yes. Siling gani din ni Ma'am Ana siling niya Tita We na sa sender, mag-move on ka na, pangamuyuan mo na lang ang iloy mo. Amo gid na hindi mo na mabalik ang tanan. Pangamuyuan mo gid ang kalag ni mama mo na pila lang ina sa mga maayo nga suhestyon sa aton mga listeners nga nagaupod sa aton sa karon nga hapon. Diri naman sa aton text hotline, malantaw ko di bala na sang ila man nga mga reactions. Mayong hapon, Tita Wilma, na nega-monitor naman kami sa imo diri sa Isabela. Tag-greet lang ko palit Iskundida family. Thanks gid and God bless sa inyo tanan-tanan. Sang Action Radio 8535. Okay, kag Tita We sa sender ay kinahanglan to mag-move on ka amo ginang life. Masakit man pero batunon ta na lang ang tanan-tanan. Padayon na ang kabuhi mo kay may future ka gid. Salamat gid. Siling naman ni 1780, good PM tawe sa sender, wala sang paghinulsol nga una tuto. Kag dira mo mabalaan ang tanan kung wala na ang iloy o kung wala nang iloy mo. Tao man lang ta nga makasala. Kag magpasalamat ka, nga ginpatapos ka sang iloy mo paagi sa pagbulig ka amay mo. Pray gid kay Lord, kay ara siya sa aton. Vimar Nisang, La Carlota. Vimar, good afternoon, 1780. Kamusta ang pagboto kahapon? Ikaw, Tita Wilma, siguro. Tawen sa sender, tama ka subo sang naagyan mo sa kabuhi. Ipangamuyo nilang pagpakalinong ni mama mo sa piyak nga kinabuhi. Agod nga magaganhagan ang ginabatyag mo. Sila ni Nita, more power to your program. Thanks, Gid, 6609. Sila ni Rumiano, dira sa Ibuan Kapis. Good afternoon. Kamusta man dira sa inyo? Hello, Tito We. Ang masiling ko lang sa sender. Una, pasalamat ka, Gid, nga may iloy ka nga nagapalangga sa imo. Maskin wala kagin sugiran sang matuod nga buhi pa ang papa mo. At least ara siya nga atipan sa imo, pero batuna na lang ang tanan. Kay patay naman si mama mo. Always pray ka na lang sa mahal nga Diyos, nga ubayan ka man sa adlaw-adlaw nga tanan. Halin kay Rosel sang Isabela. Bao, salamat gid sa inyo dira ha. Okay, relax na naanay, enough lang na karon balikan ko lang na ang inyo mga messages sa text hotline na ito. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D3. Ang mga nagibuso, kawala na Joshua Christopher Bellas. Hala, Josh, good afternoon. Thank you and congratulations na mga ito ni nga mga
volunteers no sa ginpatigayon iya nga coverage ng Action Radio Bacolod sa Decision 2022. Joshua Christopher Bellas, good afternoon. Yes, good afternoon Tito. Keep safe everyone and God bless. Sir Lester Ray Benitez, Sir Lester Ray, thank you gida sa ginasend mo nga star sa Action Radio. Thank you so much sir. Ginny Sulgon, good afternoon Tito Wilma. Dira sa may Valladolid. Kag Juvie Munares, yes, salamat man. Good afternoon, Tito We. Present always kami diri sa may Celine Homes. Ari si Thelma Iguico, Lydia Bibing Jennifer, and Mercedes Lambert. More power and God bless you and your family, Tito We. Salamat gid sa inyo, kag sa inyo mandara. Inday at Thea Kim. Eriman, good afternoon man. Sa liwat, Inday Wilma Inocencio Cabarles sa Isabela, salamat man. Tita Wilma, good afternoon. Have a blessed Thursday. Pamati, Gapita watching from. Okay, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Keep safe always. God bless. Salamat kay Tita We. Elizabeth Gamala, good afternoon, Ma'am. Wilma, keep safe, everyone. God bless you, your family circle. Yes, Ma'am Elizabeth. Thank you, gin, Ma'am. Belated happy Mother's Day. Wala ko netamiyaw last Saturday, ha. Bisan wala man, pero sa gihapon, di ko man kamo maisa-isa, tanan kamo. Nga mga Iloy. Mga Iloy, biological nga mga mother, mga Iloy nga nagpadako sang ila mga kabataan, ay bisan ka basta ginakilala, ikaw nga Iloy. Na, di ba? Wala mga apo ko kag hinablos, nagpuli balik man. Andra sila nagbuto pagkatapos na, di ba, Mama Aina? Wala ko bala kabuto. Kakabalugig ko sang imo nga health condition, Mom. But anyway, thank you lang ginaiya, no? Wala untat pamati sa Action Radio, lantaw sa live Galia, brown out kami dibi sa La Carlota. Kahapon, Ma'am, may update gin man nga nag-brown out ka mo dira, na? Siling naman ni Sir Rufino Aragabino, Tita Wilma, aga pa kuya nagbuto, balik dayon, abaw, ati mayo, gid salamat, gid kay naka-exercise ka mo, na-exercise nyo inyo nga right to vote. Okay? Yes. Evelyn Martires, mayong hapon man kagay Clayton Zalazar. Salamat gid sa inyo, na. Okay, enough na nanay, balikan talang kamo karon naman dugay-dugay. May ara pagid gali si Sapat na ikaw. Unique yes ang iyang account name. Tita Wilma, good afternoon. Sapat na, ikaw lang. Inday Traxi Bozeo, good afternoon sa imo and thank you dear. Congratulations and thank you sa inyo sini support sa ginpatigayon nga coverage naton kahapon since the other day sa Decision 2022. And the Traxi, Noynilin, Salazar Elimay, salamat man kag mayong hapon sa imo. Salamat gidira sa inyo. Balikan talang na ng mga greetings. Salamat. Decision 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Decision 2022, The Action Radio Bacolod Election Coverage. Decision 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat
at ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal. Barky Tribe, yes, mayong hapon man sa imo. Salamat, kid. Mayong hapon kuno sa mga listeners. Hi, Ma'am Vanessa Mayo. Good afternoon. Thank you, good ma'am. Kagahon na sa imo. Good morning. Okay, sa siningabahin si Tita Wilma, maga-horoscope na, pero antes sina, happy birthday! Yes, happy birthday sa mga nag-celebrate sa ila birthday today. So sa mga celebrators, para iya sa May 10, 2022, happy birthday. Yes, happy birthday to my
Dear sister, bang amon agot nga babae, no? Kay Wilmila Antupina. Mommy, happy birthday to you. You're not getting younger anymore. Pamok na bala. No, but anyway, good health and wish na dun sa imo, syempre. And more blessings. Kaga, isagid sa pinaka-wish is your happiness in life. Na? Okay na siya, ana. Kaga, belated happy birthday man gali kay Inday Vicky Roston. Ang matahong linay ni Bebe Roston. Belated happy birthday, Vicky, sang last May 8, that was Sunday. So, belated happy birthday to you. Sa iban pagin natin nga mga celebrators, happy birthday, mga magasawa nga nag-celebrate sa ilang wedding anniversary. Happy anniversary and God bless you all. Ma-horoscope na si Tita Wilma, so standby na. Okay, para karon nga adlaw Martes, Mayo 10, tuig 2022. Unahon na ito ng zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Sa mga Taurian, sa imo or sa inyo nga mga Taurian, maubos lang ang oras nga dawala sa may matabo sa inyo kabuhi. Kung magsalig lang kamo sa iban. Kung gusto mo matapos ang imo dira trabaho, hulag ka bisan ikaw lang isa. Indi pag-uyangi iya ang panahon, bikon indi man magbulig ang iban sa imo. Na. At tandaan mo na hulag ka on your own kay kaya mo na, no? Kaugalingon mo nga kaayuhan, amo na iyang dapat mo hatagan prioridad man karon nga adlaw. Mga maswerte nga mga numero Taurus, 2, 12, 24 kag 39. Pink is your lucky color. Sa mga Gemini, yes, mga Gemini, ang mga Gemini na tao Abril 21 tubtob Hunyo 21. April, May, June. Yes, so ang mga Gemini, Abril 21, tubtob, Hunyo 21, sa relasyon, kung may problema dira, kag kung ginadedma mo lang, kung dedmahon mong problema sa relasyon, anong gwa, di ba, wala solusyon, no? Gani hulag, no? Kag ang resulta, sina kung magpabaya ka, padayon man nga mag-aantos ang imo pinalangga. So, solution ni ina Gemini, kung ano man ina na. 1, 13, 27, kag 39 ang mga maswerte nga numero. Yellow is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ang mga Cancer, hinay-hinay lang sa paghambal. Hinay-hinay sa pagpabutyag sang kung anuman nga tinaga na maghalong ka. At tungod, kung pagustuhan mo lang ang kaugalingon mo unconsciously, may balatyagon ikaw nga masakit karon nga adlaw. Mas maayo sa imo suno sa imo horoscope nga mangin listener ikaw. Sang sa ikaw ang maghagay dira wakal. Diba? Mayo lang kung tagpalamati ka lang. Hindi lang ikaw ang nagabangka dira. Cancer, 6, 25, 31, kag 44, mga maswerte nga numero. Blue is your lucky color. Sa iluhan naman natin ng mga Leo. Yes, ang mga Leo. Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, hindi mo dapat pamilit sa iya kung ano ang ginapangindian niya. Umiyara, ginay mga tao, no? So, kung hindi siya, ang natumo diri, tao nga love mo, na? Kung ano na pangindian niya, hindi na pagpamilit sa iya para wala gamo. Kaya nga, kung i-push mo gid ang gusto mo, amuin ang halinan sang hindi ninyo pag-intindihan ay, or else, posible mag-aaway pa kamo na. Gani, relax na. Maswerte mo nga mga numero 5, 10, 23, kag 35. Red is your lucky color, Leo. Virgo, ang mga Virgo naman. Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, kinanglan mangin practical ikaw sa imo ihambal.
kung ano man ang gusto mo nga ihambal or ipautwas mo, na kinanglan mas maayo bala Virgo nga ipautwas mo ang kalain sang buot mo nga ginatago-tago mo lang dira sa alibutod sang balatyagon mo, my God. Na ipagwain na para magtawhay ang dughan mo. 5 16 22 kag 30 mga maswerte nga numero. Royal blue is your lucky color. Sa mga Libra, yes, Libra, Setyembre 24 to Oktobre 23. May problema. Ay mga Libra, subong sa mga may problema lang much better para sa ila nga magpanimuron lang na sa higad or mapabukot sa ilang kwarto. Hindi. Kung himuon mo ina, nga kung may problema ka, hala maghibubunot ka lang dira, kag maghibubunot lang. Ano? May solusyon? Ano pagid? Sinong ginapabudlayan? Sila? Hindi, kundi ikaw. Gani, hindi ka naman imuron, ha? Hindi ka naman imuron tungkol lang sa problema. Kay ginapaantos mo lang ang imo kaugalingon. Kung nakasala ikaw, bato na. Bato na nga sala mo ang tanan. Wala sang malain sa tao nga nagapaubos. Tandaan mo ina, Libra. 5, 18, 29, kag 38, peach is your lucky color. Siling na ni sapat na ikaw lang, titagwit ko mga kasama ko sina Kuya Dennis, Rose, Yay JC, at Mel. Tutok sa mga tahi, mga bro, may deliver tayo. Salamat po. Nagapanay sila. Kay Ada ka mo sa Manila. Na? Listening from Manila. Okay, thank you so much. Sapat na ikaw lang. Hello, Ma Marjorie Ward. Siling niya, I'm late. It's better late than never. Kuno, Ma Marjorie mo. Thank you so much, kid. Dugang pagineton ng mga zodiac sign para sa aton horoscope, relax lang. Sa pagbalik man ni Tita Wilma pagkatapos ng aton mga commercials. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon, kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayar sa Yes, ma'am. Pwede mo mag-greet si Joanne May Oros ng Manapla kag ani Camacho sang wasing sa Manapla. Salamat gida. Okay, Joanne May Oro na dire sa Manapla mayong hapon man kay Ani Camacho Wasing. Amo na siya siguro. I'm sorry kung sila ang pronunciation ni Tito Wilma sang pagbasa ko sa pag-spell ninyo sa mga ngalan dira. Tito greet ko lang mga taga Mambugsay Kawayan, especially kay Captain Jolix Monteclaro nga palangga ginamon. Wow, puwerte ba nga pagpalangga from JL no 8253. Cap nabatian mo na Cap Jolix Monteclaro
palangga kagid sang mga taga-Mambugsay. Okay, Tuwek, congrats sa inyo tanan taga-Action Radio. Successful gid inyo coverage sa election. Mabuhay ka mo tanan. Kag sa sender, Kag sa sender mag-move on na kag mag-pray lang siya sa soul ni mama niya. Thanks Tita 8196. Thank you so much na. Well appreciated, kid. Thank you, kid. Sa amay ko sa Bago kay Nestor Santoyo sang barangay na Pulis Bago City o ginatamyaw man ni 8767. Ang subang mo ni kuno asiling niya. Okay, tapuso na ni Tito Wilma ang mga nabili na ito ng mga zodiac sign para sa itong horoscope para ikaroon nga adlaw. Di nakita Tito Wilma, ara nakita sa Scorpio. Ang mga Scorpio mo ining mga nitawo Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22, mga Scorpio. May mga pagbago ikaw nga dapat himuon, Scorpio. Kag kun ina mahimo mo, maangkon mo gid ang kaayuhan sa ulihi tungod husto ina nga banas para sa iyo. 3, 9, 26 kag 37 mga masuwati nga numero navy blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21, mga Sagittarian, kung feeling mo ikaw ang nakasala, kagusto mo nga makig-ayo, kung gusto mo makig-ayo sa sinang nagdisgustuhan na ikaw mo, hindi kaya dapat magkahuya. Ikaw may sala o kung hindi man ikaw may sala, kung magsugat ay ang banas ninyo, hindi ka magkahuya, hindi ka mag-alang-alang. Ikaw una approach. Wala sang malain sa tao nga nagapauna. 8, 16, 29, kag 30, cream is your lucky color. Yes, Capricorn. Yung mga Capricorn, Disyembre 22, Binero, Justin 9. Capricorn, likawan mo nga makahimo kabalas ang mga makasakit nga mga bagay sa balatyagon sa loved one mo. Kaya nga ako matabo, magaresulta na lawig na nga wala bugnuhan na ikon. Ha, Capricorn? 2, 17, 36, kag 45. Green is your lucky color. Katuan na ito ng Aquarius. Ang mga Aquarius naman itaw, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Wow, Aquarius, mas mangin maayo ang sitwasyon, ha? Kung mag-relax ka lang o kung magpulo pamasyar ka man para nga makasagap ikaw sang bag-o nga energy, makahaklo ikaw sang preska nga. Amo nang kinahanglan mo subong. Mga Aquarius, 3, 17, 26 kag 41 mga maswati nga numero, white is your lucky color. Mga Pisces, ang mga Pisces amo ining mga nitawo Pebrero 19 tubtob Marso 20. Pisces, ang hamol sa inyong zodiac sign may maabot nga problema, na? May maabot nga problema, pero para sa inyo nga mga Piscean, madali ninyo ina nga masolusyonan. Kaya nga may ara ka mo yung nagakaigo nga determinasyon para nga malampuwasan ninyo ina. Man ang mga Pisces, mga determinado ni nga klase sa mga tao. Na? Gani Pisces, mga maswati ninyo nga mga numero 12, 25, 37, kag 42. Fuchsia is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman Marso 20, 21, tubtob Abril 19. Aries, ang inyo horoscope na gasiling, may ara isa ka tao nga maka-attract na sang makuha mo bala ang iya atensyon na may ara isa ka tao nga makuha mo ang iya atensyon. Sa mga singles, na nag-refer ni sa mga singles nga mga Aryan. Pero, antes ikaw ma-in love, Aries, suno sa imo horoscope, kinahanglan hibaluon mo gid anay ang ginhalinan sang iya pagkatao. Tandaan mo na, hindi magpadali-dali, hinay-hinay lang, pero kinahanglan sigurado. Right? Okay. Mas wati nga mga numero, 12, 16, 29, kag 41.
Your lucky color is brown. Okay? Oo. Nabatian na ninyong inyo text sa zodiac sign para man sa inyo text sa horoscope para iya karon nga adlaw Martes, Mayo 10, tuig 2021. Aha. Mami Toys. Sweetie Faniega. Suguton. Dira sa may ano ganyan lipat ko. Mayong hapon lang dira sa inyo, na mayong hapon lang dira sa inyo sa Moorman. Silingan mayong hapon lang dira sa inyo. Salamat gid sa crossing series pagidira sa inyo sa Gonzalez family. Thank you, gid. Sa pag-upod ninyo kay Tita Wilma karon iyang hapon. Kay Renato Boy Enrique na sa Tita We dira sa Maaw, salamat man, na? Kay Ruel Valencia, kay Cora Hernandez de los Reyes, thank you, gid. Kay Grace Belas, kay Baby Campillanes ang Barangay Pilar, Hinigaran. Jose, Tatay, Atit Pagtagani, mayong hapon lang dira sa inyo. Salamat gid sa pag-upod ninyo as always diri kay Tita Wilma. Action Radio Philippine Standard Time, in Punto Les Tres, aton 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Diriya sa This Is My Life, Martes, Mayo 10, tuig 2022. Miss Cathy Veer. Cathy Veer, good afternoon. Salamat kahingabot, Ana. So, tiuna sang pagpaalam ni Tita Wilma. Salamat gid sa inyo sa liwat. Kagangaton man Bible verse of the day. Halin sa Psalm chapter 145, verse 18. The Lord is near to all who call on Him. To all who call on Him in truth. I can't say goodbye. Was na naman liwat, so standby sa matawag mga drama, mensahe ng paghigo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong